Nakabatsyag na sang kahadlok sa tion nga magbiyahe ang pila ka mga riders diri sa syudad sang Iloilo. May kangtanan man ini sa pila ka mga insidente nga na-record sa nanaytuhay nga bahin sang Pilipinas kung sa diin ginapang patay ang pila ka mga driver sa motorcycle taxis. Sa interview sang Bombo Radio kay alias Roy, isa ka angkas rider, iyagin pahayag nga hugot gid ini nga pangamuyo agod nga makalikaw sa peligro kagagod hindi sa mabiktima. Apang suno kay Roy wala gid niya ginakalimtan nga mangin preparado kung mabutang gid man siya sa kaangay nga sitwasyon. Sa subong sunod sa iya makabig pa man nga safe ang Iloilo City para sa mga riders. Kabalaka sa kagalingon ng mga sa rider, hindi tabi ma-secure o hindi tabi mabalaan kung ano ba yung brand ng tao. Like, may mga customer man happy nga, na hindi mo mabalaan nga, hindi mo maano sa kagalingon mga safe ka may ara. Hindi ang baka unsafe. As a rider, safety man ko sa subong panahon kay wala man siyang isang insidente nga natabo. Sa Derigoro, wala. Do feel ko safe naman sa Dere lang. Sa akon lang nga side. Pangamuyo lang. Pangamuyo. Pinakadabis nga nis pangamuyo. Si alias Roy, isa ka angkas rider.